Sa Good Vibes Plastic Holiday ginsuguran na sa Banwas sang Binalbagan. Duha ka beses kada semana dumilian ang paggamit sang single-use plastic. May report si Romeo Subaldo. Sumugod subong nga Miyerkules, ginpatuman ng plastic holiday sa Banwas ang Binalbagan. Bot silingon, ginadumilian ang paggamit sang single-use plastic sa merkado kag pasilidad sang gobyerno. Ining ipatuman kada Miyerkules kag Huwebes nga adlaw. Ang mga nalakip sa mga ginadumilian amo ang Sando plastic bags nga single-use, mga single-use plastic cups, plastic utensils, styro boxes para sa pagkaon, stirrer, kag ice wrapper. Sunod sa kay Mayor Emmanuel Aranda, ini ang paraman sa mga pumuluyo. Ang Binalbagan, ang isa sa mga banwa nga ginabaha man kung mabunok ang pag-ulan, parehas na lang sa mag-igo ang bagyo nga Tino. Ang Binalbagan man ang guluwaan sa tubig halin sa kabukiran gani para mapaganhagan ang pagbaha, luyag sang banwa, pinagi sa Executive Order No. 17 Series of 2026 nga may plastic holiday sila. Kaya ang plastic, amo gini halit no, hindi sa kwan, hindi matunaw, hindi matunaw pero hindi madulot. Nanungod sang amo gini makalit sang baha. Kaya sa matutunan lang ang Banwas ang Binalbagan, isa ini nga yung panikasog na po nga makakuwat sa plastic alibigin sa banwa. Ang plastic ang ginahalinan sa pagkapuno sa mga landfill, nagasupon sa mga drainage, kag nagakadto sa mga baybayon nga kung kisa, gakakaon sa marine wildlife. Gani sumugod kaina, imbis plastic, puyo na ang ginapoto sa isda sa merkado kag ginasulod sa eco bag. Eco bag naman ang ginabaligya sa merkado kag eco bag na ang bitbit sa mga nagapangumpra. Sa subong, duha pa lang anay kaadlaw ini nga ginapatuman sa kada semana, kag sa dalayon bilog na nga semana. Nagalaw mga alkalde nga mapatuman man ini sa mga katupad nga mga lugar, ilabi na nga ang Binalbagan ang guluwaan sang tubig baha. Nanungod sa ang sitwasyon sa Binalbagan, halin sa kanaon, pinakabanwa, sa Oriental, batwa diri sa Bukhan. At diri magwa ang tubig daw diri sa Banwas ang Binalbagan. That's why, sa gusto na ko, ibalo ko man sa ibang nga banwa sa nasabit ng lugar sa Oriental at sa diri sa 5th District na buligan na nila kami na ang plastic na dito sa ilan hindi na nila kaya anong doon ito sa tubig diri para sa Banwas ang Binalbagan. Ang Solid Waste Management Office sa idalom sa Municipal Environment and Natural Resources Office, kaupod ang Solid Waste Action Board Binalbagan, Peace Pond and the Plastic Project ang nagapanguna sa pagpatuman sini. Sang 2019, ginpatuman na ini ni Aranda o galing nagkambyo sa administrasyon na untat gani subong, liwat na naman nga ginbalik para sa mas matinlo nga palibot. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.